Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na, top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pulis kag BGMP personnel patay matapos gintiro sang kontra sang ila kaingod. Apat ka mga taga Negros kabahin sang anom ka mga wanted sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention. Lakpanay sa mga colorum tricycle na postpone. Mayor Benitez personal nga gastuhan ang pagkaayos ng mayor's office agud makaayo man ang mga public CR sa Bacolod. Sa Good Vibes, Lady of Lords semi-replica grotto bukas na sa publiko. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, pagtukod sa Japantown sa the Upper East plano sa private investor upod sa syudad. Sa sulod sang 3-hectare property sa Mega World sa the Upper East, ginaplano karon sa syudad nga matukod ang Japantown upod sa Japanese investors. Sa bulis ng Philippine Embassy sa Japan, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga ma-coordinate ang mga locators sa Japan nga interesado sa pagtukod sa proyekto. Ang Executive Vice President kag Chief Strategy Officer sa Mega World nga si Kevin Tan nga honorary mayor sa Bacolod ang nagpabutyag sang plano sunod sa alkalde. Matapos man ang iya pagbisita sa Japan, kaupod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagapating alkalde nga paagi diri mas mapasanyog pa ang turismo sa syudad. Sa pagbisita sang alkalde sa pungsod China, may Chinese firm man siya nga nasugilanon sa ginaplano nga electric vehicle plant nga itukod sa syudad. Based sa discussion naman ni Mr. Kevin Tan, ginatapos yun ng mga designs and then continuous ang promotion doon sa mga establishments na gusto mag-relocate o mag-locate sa country. So, base within this year, we will see some movement on the creation of that Japantown. Sa number 9, ang grupo sa negosyante nga si Enrique Razon ang nagpabutyag man sang interes para sa bulk water project sa Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang tiglawas sang Razon Group ang nagsapol sa nagligad nga simana kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Sa karon duha ang nagpakita sang interes pero suno kay Lacson, mapatod pagit ini kung magbukas na ang bidding para sa proyekto. Ginalauman sa probinsya ang interes sa Bacolod City Water District sa pagkuha kuntani isang bulk water gikan sa proyekto bungod sang kadakuon sang volume nga ginagamit sang Bacolod bagay nga importante sa mga investor. Kay nasang aga sa press conference ginsilingman ni Mayor Albi Benitez nga ang basiwang may ginalantaw na nga lain nga mga supplier. Mahimo nga kumpiyansa ang basiwa sa ilang nga mga supplier. Suno kay Lacson, dako ang pagpanghangkat nga wala ang Bacolod pero magapangita na lamang sang iban pang paagi ang probinsya. Suez. Magpakita man sila interest. Meet sila sa nakaschedule sila for a meeting. They already met with Attorney Diaz last week. So 2-4 now. So far duwan. But we will know when there's a call already for bidding, no? Dira nga ito mabalago. Sino ginisila ma-join, no? That's why this position of Basiwa does not help us at all, no? But that's why we have to find ways to convince the investors to come in. Sa number 8, Gobernador Eugenio Jose Lacson ang nagapati nga dako ang posibilidad nga matigayon ang panayag gimara sa Negros Bridge sa idalom sa sining nga administrasyon. Sino kay Lacson kung lang tawon dako ang impact sa kasubong nga proyekto labi na sa rehiyon. Gani labing ginalauman niya ang katumanan sini. Kung isipon suno sa iya madugay ang pagpanghanda para sa among nga proyekto.
Humalin sa pagtuon, padulong sa design sini kag padulong sa launching sang proyekto. Sila lamang nagwa ang balita nga ginapaabot ang bidding para sa Panay Guimaras Negros Bridge sa bulan sa Marso para sa mga interesado sa proyekto. Ginapaabot ang pag-turnover sa Department of Public Works and Highways Project Management Office sang detailed engineering design sa Marso. Suno kay Lacson, wala man siya sang official nga update pero kuntani madala diri ang taytay nga magaangot sang Guimaras sa Negros. 32.47 kilometers ang Panay Guimaras Negros Bridge Project nga nagalakip sang duha ka sea crossing bridges nga magaresulta sa pag-angot sang isla sang Panay, Guimaras kag Negros. Highly possible gid yan, no? That it will materialize considering the impact of such a project, no? Within the region, no? Anytime that you can connect islands, that will always bring positive results. So yes, we are very hopeful that finally it will happen, considering that this has already been ongoing, meaning the preparations, the study, the design, it's all there. So it just needs the final launch, no? Sa number 7, labing ginapasalig ang equal footing sa ginaduso nga Negros Island region. Mismo ang business sector suno kay Governor Eugenio C. Lacson ang nagsuggest nga sarang mangin chairman sa Regional Development Council si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Kon matigayon gid man ang NIR agud tumadula ang iya sini nga mga concerns nga wala sang equal footing o kon kahangawa nga mabutang sa posible disbintaha ang Negros Oriental sa Occidental. Suno kay Lacson, nakahinon-anon siya sa mga negosyante paagi kay Frank Carbon sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Wala sang problema diri kag willing ang Negros Occidental nga ihatag ini para lang ipakita nga ang probinsya tuyo nga maghatag sang bulig sa katapo sang NIR. Wala pa man ang sunod nga pagsapol sa tunga sang duwa ka mga gobernador. Sa number 6, CAFGU member patay sa pagpaniro sa banwa sa Moises Padilla. Patay ang isa kakatapos sa Citizen Armed Forces sa Geographical Unit o CAFGU matapos ini ginluthang kahapon sang kaagahon sa barangay Gimpanaan sa banwa sa Moises Padilla. Ang biktima mo si Bon Cadigal, 42 anyos, suno sa PNP. Si Cadigal ang yara lang sa peryahan sa barangay kag iniya nakainom sang gilayon lang siya nga ginpalapitan sang isa ka armado nga lalaki. Gintiro sang suspect si Cadigal. Patay na sa mag-abot sa ospital ang biktima. Padayon pa karon ang investigasyon sa PNP kag ila pa ginahibalo kung ano ang motibo sa pagpatay sa miyembro sang CAFGU. Sa number 5, pulis kag BGMP personnel ang patay matapos sa gintiro sang kontra sa ilang nga kaingod. Patay ang isa ka pulis ug isa ka personnel sang BGMP sa Bayawan City, Negros Oriental matapos sila gintiro sang Sabado sang gabi sang motorcycle riding suspects. Ang napatayan mo sanday patrolman Rulin Mar Abrasaldo na na-assign sa Police Regional Office 6 kag jail personnel nga si Edwin Laag. Pilaso naman sa pagpaniro ang 56 anyos nga si Winchita Hamin. Sandig sa report ng PNP, ang pulis ug BGMP personnel ang nagapamyasta lang sa balay ni Hamin nga ila sini kaingod. Hinali lang nagabot ang duha ka persona nga sakay sa motor kag una gintiro si Hamin. Sanday Abrasaldo kag Laag ang maresponde kuntani kag matiro man sa mga suspect apang sila man ang nauunahan kag gintiro sa makapila ka beses sang mga suspect. Dead on arrival sa ospital ang duha. Padayo naman karon nga ginabulong si Hamin. Ginausisa na sang PNP kung sinong may kaymuan sang krimen kag kung ano ang ila motibo sa pagluthang kay Hamin. Sa number 4, lalaki patay matapos gintiro sa mga lalaki nga iya ginapangimunan. Patay ang 37 anyos nga si Harold John Suarez matapos inigintiro sa Biyernes sa Cerrito Heights Subdivision sa Barangay Granada sang apat ka mga persona nga iya ginapangimunan. Sa investigasyon sa PNP, nagainom lang sa tiangge si Suarez sang nagdulog ang salakyan
kag siya ginpalapitan sang 4 ka mga suspect kag gintiro sang 3 ka beses nga gintunaan sang iya kamatayon. Ang mga suspect amo sanday Mark Rodzel kag Mart Espoli kag si Arnold Huarege. Ang ginarkilahan nga Toyota Highlander nga ila gingamit sa natabo ang pagpaniro ang na-recover man kahapon nga ila ginbilin sa isa ka hotel sa Dalan San Sebastian. Padayon ng hot pursuit ang PNP sa mga suspect. Sunod sa hepe sang Police Station 5 nga si Captain Francis Depasukat, naga-home service massage ang live-in partners ng biktima, gani iya sini. Ginapangimuna ng 4 ka mga suspetsado. Amo sini ang ila ginalantaw karon motibo sa pagpaniro. Sa number 3, 4 ka mga persona nga may address nga Negros Occidental ang kabahin sa 6 ka mga ginakabig wanted sa may angot sa pagkamising sa mga bulangero sa Manila Arena. Nagpagawas ang Poster and Criminal Investigation and Detection Group ukon CIDG nga nagapakita sang itsura kag ngalan sang 6 tanan ka mga gwardya nga ginasiling may kahilabtanan sa pagkadula sa mga manugbulang sa Manila Arena. Ang 4 ka mga may Negros Occidental nga address amo sanday Mark Carlos Zabala nga may address nga Barangay 2, Hinigaran, ukon Inclaro, Binalbaga. Si Roberto Mantiliano Jr. sang Talisay City o kon Bacolod City, John Ray Consolacion sang Kabangkalan City kag Virgilio Bayog sang Oringao, Kabangkalan kag Himamaylan City. Ginpapanaugan sila sang warrant of arrest sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention bangod sang pagkadula sa mga manugbulang. Ang mga posters ang ginpang-distribute nationwide. Mayara sing 1 milyon ka pesos nga reward sa makatudlo sa kada isa sa ila. Sa number 2, ginplano nga dakpanay sang kolorong nga tricycle sa Bacolod ginpostpone. Wala pa sang uniforme kag mga ID ang mga gindeputize nga personnel nga mangin katapos ang task force kontra kolorong tricycle. Gani wala anay gindayon sa syudad ang dinakpanay karon nga adlaw. Sunod kay Councilor Al Victor Espino nga chairman sa task force sa malapit 15,000 ginagabiyahe tricycle sa syudad, may 10,000 diri ang ginakabig kolorum kag kapin 5,000 lamang ang may prangkisa kag naka-apply para sa business permit. Hindi naluyag pa ni Espino nga i-anunsyo ang schedule sa dakpanay pero subong pa lang nagjutay na suno sa iya ang mga nagabiyahe nga tricycle. May 80 ka mga personnel ang gintalana para sa task force, kalabanan dili katapos ang Bacolod Traffic Authority Office kag mga lideres sa mga tricycle drivers kag operators association nga gindeputize para manakop sang kolorum. Ako yung maghanap ko. Okay? Anong toon ko pili? And I will implement this to the full extent of the law regardless. Now, kahit sa una, kadadak pa rin maayok, ako hindi ko magbayog because the mayor has already signed this executive order designating me as the chairman or the chairperson for this task force. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagpahayag nga siya na lamang ang maggasto sa pagkaayos ng mayor's office agod nga magamit ang pondo sa pagkaayo man sa mga public CR sa syudad. Yari ang report. Ginasugura na karon ang renovations ng City Mayor's Office sa Bacolod City Government Center. Makaligad man sang malapit 15 ka tuig sa gintukod ang Government Center. May kapin 16 million pesos ang gintala ng pondo para sa proyekto nga magalawig sa malapit 4 ka bulan. Suno kay Mayor Albi Benitez, nakaagi sa proseso ang pagdala na sang pondo para sa proyekto nga nakasandig man sa assessment ng City Engineer's Office. Pero nakita man sa alkalde nga may mga public comfort room nga nagakinahanglan makaayo kag ma-improve ang mga plano niya nga personal na lamang nga gastuhan ang pagkaayos ng Mayor's Office agod nga magamit ang pondo para sa improvements ng public CR. Barring legal obstacles or hurdles for me to do this, I'm planning technically to redirect budget for the Mayor's Office for the improvements of these public toilets. And barring again any legal implications and complications, I am thinking of spending my personal money for the Mayor's Office.
us to make sure that there is no any issues nga it will personally benefit myself. No? Although I said hindi ko man napadala. Wala pa nadala sa renovation ng mga furniture sa City Mayor's Office. Sa mga personal man ini nga iga-contribute sang alkalde para sa upgrading sang hall. Patag naman ni Engineer Loben Ceballos, kinahanglan nga ma-expand ng Mayor's Office kag madugangan ang mga opisina, lakip ng mga conference room. Antes inihimuon, kinahanglan nga maligwat man ang iban pa nga plano halin sa electrical kag mechanical setup sang dugang nga amenities sa opisina. Amo nga nagalabot sa 16 million ang galastuhon. Actually, this is contract. So, incorporated sa tanan. As usual, if we have a straight contract, there is a prescribed mga overhead cost. Ang ginatawag natin indirect cost nga, siyempre may contractor's profit, may OCM, kag may VAT. The VAT, ang mga ginabawi, managyapong ng gobyerno, kay 5% of that, i-tax mo siya mo. So, ang mga almost ang VAT sa aton and overhead cost, mga 3M, which is required. Mga 25%, something like that. So, Based on ang akong estimates sa number of public toilets na pinakakaiwan, it's a little bit more than 16 million. So what you can do, I can personally fund the construction of the public toilets, and then that will offset whatever it is. But the idea is, of course, to personally pay for the construction of the mayor's office and realign it to the renovation of the public toilets. Mas masanag kag transparent ang luyag sang alkalde nga Mayor's Office nga handa niya nga personal nga gastuhan kag ipasa sa masunod nga leader sang syudad. Sa Good Vibes, semi-replika sang Lady of Lourdes nga grotto sa France ang sarang na mabisita sa siyudad ng Talisay sa Negros Occidental. May report si Romeo Subaldo. Ini ang Lady of Lourdes nga grotto sa likod lang sa St. James the Greater Replica Church sa Hacienda Manaul sa Barangay Matabang sa Talisay City. Ini ay daw halos parehos gid sa grotto sang Lady of Lourdes sa France kung sa diin may apparition si Mother Mary. Ginpatukod ini sa pamilya Montinola, ang pamilya nga nagpatukod man sa simbahan. Do kasubong sa kuweba ang itsura sang site, ginporma nga daw bato nga mayara sang lamesa sa idalom nga pwede mamisahan. May Lady of Lourdes nga mayara man sa bubon nga tubig halin sa tuburan. Suno kay Father Dante Barcelona, ang church administrator, chapel sa ibabaw sang kuweba na lang ang kulang, replika na gid ini sang aktual nga grotto. Kasi sa original one, of course, no, you can see almost exact, no? Sa original with the apparition of the Blessed Virgin Mary, no? That I am the Immaculate Conception to Saint Bernadette Soberus, no? Sa santo rin na nagpakita ang birhen sa kanya. Tapos what makes it a replica because of its tingnan natin yung design ng ating grotto, no? Gipatukod ini sa mismo nga site nga mayara sang tuburan parehos man sa original site nga may spring water. Diri gani nagakuha si Father Dante sang tubig para sa iya nga holy water. Ang tuburan ang nagserbisad to nga source sang tubig sa kampo sa mawadaan sang tubig sa sulod sang pila ka bulan. Kasi meron tayong deep well, no, na natural deep well, just like the original one. Sa original meron ding deep well sa original one. Sa ngayon, ang mga tao nga ay doon kumukuha ng tubig because those are miracles for them, no. If they have water, they will be healed, no, from drinking water. And this water we have here also a drinking water, no. Ginamat-amat ay inibisita sa mga pilgrims. Ang mabatian mo sa lugar, hunilangin sa mga pispis kag dapya sang hangin. May banyo man sa likod. Ang likod sini, may suba kag mayara sa mga puno sang anahaw. Sa tubang, may mga puno sang mahogani. Kung Sabado kag Domingo, ginadag sa ini sa mga bisita. Halin sa simbahan, nagadiretso ini sila diri para magpangamuyo kag mag-deflect. No, marami na tayo. Ang daan ay simentado halfway. So, anytime you can come here. Walang restrictions dito basta as long as magkadto ka mo diri, spend your time in prayers, not only taking photographs, no, Instagrammable kasi itong lugar, but above all is let us make this place a holy ground, a holy place
and of course, a place for prayers, an encounter with the Lord. Bukas na ini sa publiko kag ginakatuan na gani sa mga balikbayan. Sa katupad sini, ginahingagaw ang Stations of the Cross nga ang size sa mga statwa pareho sang size sa aktual nga tawo. Ginalauman nga mahuman ini antes ang Semana Santa. Plano pagid sa pamilya Montinola nga magbutang diri sang Holy Rosary Garden. Kada first Saturday of the month, may ginahiwat na sa karon nga misa diri mismo sa groto para sa may mga ginabatsag nga balatian. Barb, since lapit na lang ang Kwaresma, usually sa mga deboto, isa sa mga katuan ng mga groto, simbahan. Kag Nick, I think lang based on experience, ang religious tourism pala. Kung may mga things like that, ang mga devotees usually nagapadulong sa Panglugayawan man. Kagamuyad to mga napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.